Balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Sa aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika 26 nga petsa sa bulan sang Agosto, no? Lapit na lang Setyembre mga kaksyon, no? Yara na kita sa 5 adlaw na lang ang nabilin kag Setyembre na mga kaksyon. Umpisa na sang pa-sound sang mga Christmas song mga kakson. Ay, puwerte, no? O, sige, pero hindi mayong balita ni kay may isa naman ka barangay kapitan nga ginpatay mga kakson sa area sang barangay Lalong, Banwa sang Calatrava. Nano ini man? Nagligad lang tugin patay man ang kapitan sa Banwa sang Isabela, subong sa Calatrava na naman, no? Ang barangay kapitan karon dugay-dugay mga kaakson diri sa aton sining pangalagad diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kay ang report ni Aksyon Nelson Patinio, actually going pa si Aksyon Nelson Patinio sa area, dala ang upod sa Soko personnel mga kaaksyon gikan diri sa probinsya. Manang spot report nagpahayag nga isa ka shooting incident ang nagluntad more or less las 4:30 kaina sang Kagahon sa Sitio Lower, Barangay Lalong, Banwa sang Calatrava, Negros Occidental. Ang biktima siniti isa ka barangay kapitan, si Kapitan Benjamin Havok mga kakson, 54 anyos ang edad, kag residente man sa ngamong lugar. Kay nag-inform dire si Jevin Habok kag si Jevimar Habok mag-uto din kag residente sang barangay 5 San Carlos City. Ang personal nga nagpadulong sa station nga base man sa pag-inform sang ila sini nga ginikanan sang ila sini nga mother, pagi sa cellphone nga ila sini nga amay ginlutang sang hindi magdubo sa pulo ka mga fully armed men nga ginapatihan to mga katapo kuno sang NPA. Kagindala pa ang 20,000 pesos sa pagpalagyo sang sining mga sospek mga kakson. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Amo pa lang ng inisyal nga report gikan sa Calatrava PNP karon dugay-dugay si Aksyon Nelson Patinio mag-signal lang sa aton dre kag mag-report din tampi ang barangay Lalong naman bukid-bukid ni siya nga portion kun
along the highway lang ining barangay, no? Mo ni karon ang ginatinguan ta nga malabot ang sa side sang pamilya kagiban nga mga opisyal sang Banwa sang Calatrava, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Grabe, no? Nagligar lang tong adlaw na patay ang kapitan sang barangay sa Isabela. Tigin sundan naman ini karon nga adlaw sa Banwa sang Calatrava. Aton hibaloon karon dugay-dugay ang report angot sini mga kaaksyon, no? Sige, sa mga kaaksyon tang ti subong sini nagapahunay-hunay sa ila sining puluyan kay diri sa syudad sang Bacolod nagbunok naman ang ulan ho. Ay pertino, do hindi gid sa malipat kada hapon sige ang pag-ulan niya sini mga kaaksyon, no? Sano pa ni umpawan sa pag-ulan-ulan ang aton sining mga kaaksyon ba o pertino? Okay lang nagatrabaho kay siling mo ti okay lang kay karon pa man mga guwa sa hapon pero ti ang wala mga trabaho kag nagapauli panyaga amo ning budlay sa ila mga kaaksyon. Ay, puwerte, no? Kamusta mga kaaksyon ta diri sa syudad sang Bacolod kag sa mga kapurukan kag kabaranggayan nga nagapamati na diri sa aton sining palatuntunan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan plus man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad man kalakip man sa oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Plus ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan ni Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginatamyaw ta ang mga kaaksyon tang ti subong siniara sa ilatag sa kamapuluyan. Tutok lang diri sa aton sining balitaan mga kaaksyon sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan? Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay bali sa Kapitolyo igabalita ni Aksyon na Marlon Hidovia Negros Occidental naka-record sa napulo ka mga napatay sa COVID-19 kahapon. Mga napatay lunsay nga unvaccinated, wala mabakunahan. Karon dugay-dugay basi mangin kaupod man ni Aksyon na Marlon Hinoviyang presidente sang Association of Barangay Captain sa Banwa sang Calatrava angot sining panibag-o naman nga kaso sang pagpanglutang. Balita kay Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center pagtaas ang numero sa mga individual nga nagapabakuna sa COVID-19 ginkalipay ni punong sang punong barangay sa Barangay Granada apang kampanya sa booster shots nagapadayon. Sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon na Irek Magbanwa, City Anti-Drug Abuse Council o kung kadak nagpatigayon sang meeting upod sa PDEA, BCPO kagalkalde sa syudad sang Bacolod.
Sanok po naman nga balitay, gabalita karon ni aksyon na idanaboso ining pagluthang mga kaaksyon sang barangay kapitan sang barangay Lalong sa Banwa sang Calatrava. Anong inisyal nga investigasyon sang mga kapulisan? Kapulisan ginaengganyo ang mga biktima sa RGS investment scam nga magpakigangot sa kapulisan matapos nga nadakpan ang isa sa ilang founder sa Banwa sang Binalbagan. Kag sa balita sa patrol unang semana sa pagbalik sang klase adjustment period sa mga estudyante kag manunudlo suno sa Akbakulod. Sa balita naman kay aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, 3 o 5 ka mga personaho arestado matapos nga nadakpan nga akto ti nagasugali amuning mga kaaksyon ang ay perti daway lang sila 5 ka mga persona niya nadakpan sang mga kapulisan sa siyudad sang Cadiz. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patino karon dugay-dugaya kay nagaupod pa to sa Suko pakadto sa area sang barangay Lalong kag HPG wala sang nabalhag nga karnaping nga kaso sa First District sang Negros Occidental. Sa balita naman kay aksyon na VJ posible isa ka mananagat arestado sa Banwa sang Hinigaran bangod sa iligal nga pagpangisda. Sa balita naman nasyonal mga kaaksyon, DTI nagpanugyan sa mga konsumidor nga magbakal na sang pang Noche Buena. Bao ka temprano pa ha. Kag libre sakay, wala na sang pundo sa 2023. DTI nagpanugyan sa mga konsumidora nga ining trending video sa Sokmed ginabantayan sang cyber cops. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:54 na nga tonora. Sige sa mga kaaksyon naton nga nag-tune in na diri sa inyo sining palatuntunan, lihog ta i-share kag i-like sa aton sining Facebook page sa Aksyon no Radyo Bacolod Aksyon BBB. Pag-like ninyo kag share sa aton sining program, tinguan tay na karon dugay-dugay nga mabasa ang inyo sining mga mensahe. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay kay tagtanay pila ka mga commercials karon dugay-dugay. Balikan tanang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters pagkatapos lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at ISO Certified, world-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified, world-class quality. Ana Sinoro, Rhea Miladyo, kay Connie Laparan, malanga pamati, Bioli, sorry, thank you gid Bioli. Marilo Varon sa kay Pim Villar, no? Malanga pamati, Pem Villar, no? Kay Bibiana Calanza Imisino, salamat gid, no? Jimmy Senyor Latido, Jonard Treves Jonard Tives Tabligan, no? Jocelyn sa kay Shirley Ann Guzman, Georgia Gargasiran, nga nagapamati nas Madam Georgia Gargasiran, Liberty Benite Novaldo, Marilo Marilo Travilla Catinoya, Nini Jane Cabato, Karen Miraflor, Girly Mansan Maravelio, no? May lang pamati.
And sa iban pa naton nga mga kaaksyon na sakay ni sa Ging Bayati Sagmon, salamat gid, no? And Marte Artisano Idilaos, thank you gid, no? Dali lang kay mangita ta diyan isang iban pa naton nga wala mabasahan, no? Ayos sa kay Jenny Solgon, may lang nga pagpamati Jenny Solgon, no? Kay Idilaos kag na Isabela, ga-monitor sila si Marilo Varon, si Bibiana Calanza Imisino, no? Ga-live siya pamati kag sa radio sa Barangay Carabalan, Himamaylan, no? Sa kay Jimmy Latido, senior sa Barangay Mailom, salamat gid, no? And Shirley Ann Guzman, thank you so much Shirley Ann Guzman. Ay, perti okay, dali lang ha. Kay mas kanta diyan. Kay Madam Verinia San Antonio Olpenda sa pamilya Vison Kagolpinda sa Cantoray si Palay, no? May lang nga pagpamati dra. Halin sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. Karen Miraflor, salamat gid, no? Kung nilaparan from DSB, kag Labaniego, Laparan, Torbela, kag Isparisya, ang nagatamyaw si Kuni Laparan sang Pandanon DSB. Ryan Tagamulila, may lang nga pagpamati Ryan. And Mimar Fernandez Estrella, ga-monitor sa sining mga inura sa Cadiz City. Mimar Fernandez Estrella, no? And si Cecil H. Batindaan, may lang nga pagpamati from Handumanan. Thank you so much, Cecil H. Batindaan, no? Correct ni Cecil? Sige. Si Cecil H. Batindaan. Ayos, sige, daligid lang ha. Mga kaaksyon, ipadala lang inyong mga mensahe. Kay Terahon Taina, karon dugay-dugay sa aton sininga pagpangalaga diri sa inyo sininga palatuntunan si Billy Albayo. Lingyan niya gata. Salamat gid Billy Albay. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya,
kag katanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangas ang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and Destroy. Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 ang aton oras, 12:03 na mga kaaksyon amon sa kahanginan, no? Standby karon dugay-dugay sa balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters, no? Standby aksyon Nelson Patinio basi kung may detalye na angot sining paglutang sa Barangay Kapitan mga kaaksyon, no? Daw timing man kay ang regional director sang kapulisan ta sa Bugos nga Riyon 6 daw ari diri sa Bacolod kag Negros Occidental kay karon sa puno 3 PM do may yara sa konserto press conference, no? Ma-meeting siya sa mga chief of police kag may ara sa press conference nga himuon karon sa mga katapo sang media mga kaaksyon, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Live extension coffee mix sa nakikita. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Sa patrol, we have aksyon na Eden Abuso. Unang simana sa pagbalik sang klase, adjustment period sa mga estudyante, kag manunudlo suno sa Bacolod. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Eden Abuso sa patrol aksyon na din. Action Rex, ginpahayag ni Jose Nito Makilan, Presidente sang Alliance of Concerned Teachers Bacolod, nga ti adjustment period pa ang natabo sa una nga semana sa pagbalik sang klase. Ginako Action Rex ni Makilan ang kabudlayan sa mga manunudlo ilabi na nga duha ka tuig wala nakapadulong sa eskwelahan ang mga estudyante. Gin-ehemplo ni Makilan ang yara karon bala Action Rex, for example, kuno ara sa mga grade 3 bala, dahil paglambot sa eskwelahan at pagbalik subong sa face-to-face classes, may iban ng mga estudyante nga hindi pa kabalo magbasa. Bangod nga ti sa grade 1 ka grade 2 sila, yara lang sila sa ila nga puloy tungod man sa pandemya. Suno kay Makilan, sa piyak sang preparasyon apang kakulang sa budget,
may pila pa ka school buildings sa iban nga mga eskwelahan nga wala pa napakay rason nga hindi pa magamit. Ilabi na nga may mando ang Department of Education nga ipabili ng health and safety protocol. Pagod sa kakulang sa mga classrooms kag para hindi man maginutok, gindunga sa duha ka grupo ang mga estudyante kag sa baylo nga 40 ka estudyante kada classrooms, ginhimo lang ini nga 20 ka estudyante. Di makaigo man sila kung whole day sila? Ti igo man ang sunod whole day man galing kay ti gina set A, set B nila. For example, imo estudyante, set A, subong nga semana, ara sila face to face, tapos nga semana, sila naman ang module. Online sila? Oo, online or module, ti. Tapos ang subong niya, nag-online kag module, next nga semana, sila naman ang bulos-bulos lang. Bulos-bulos lang. Ti, nang nabudlayan, ginawa istra, pero ti, nag-ano man sila Action Rex, nagahingagaw man sila kag nagatinguha man nga malagas kay ti Amalia may education gap gid ya kay ti hindi mo man makuan ang hindi man mapakadto sa eskwelahan mong mga estudyante bla. Oo, lain gid ya Action Rex lain ang face to face pareha sa grade 3 wala Action Rex may iban hindi ka balawag basa ti usually start sang basa gid grade 1 ginatutukan mo. Kumo kay pandemic, ang di tayo nabasal ang mga ginikanan, ngati mayo kung tutor yung nasa kabataan, ang ila na ginaubra mo na sila sa panimalay, kasi ila man sila yung trabaho, hindi masyado matutukan. Di subong pagbalik sa klase, ayawa naman ang mga manunodlo, kay hindi tululupong ang natunan man sa mga estudyante. Pamatinapan si Mr. Josenito Makilan. For the whole week, no, of course, may hindi tagi man ma-perfect mo sa mga nagkalain-laing aspect. For example, sa mga school building sa abi, makita naton nga ti dapat pagid man sa mga school buildings nga dapat i-repair, no. Kag ti ginaamat-amat pa naton repair kag iban nga mga building nga dapat i-repair hindi mga aton madali repair kati ibang ibas na sa ila mga pamilya mo mga it needs major repair nga hindi na masalangan i-repair sa mga aton mga stakeholders. Ko regarding naman sa mga teachers, ang teachers siya always ready man na kami no sa among kaugalingon sa mga classrooms. Although nga may mga adjustment lagi man kami kay sang liga nga tuig nagprepare mo kami galing kay nagliwat naman ang setup isang last year. Ginbutat namon ang among classroom kay para nga magbalik ang kabataan ready na. Galing kay bago naman sa bunga policy nga gintunaog na dapat i-decongest naman ang classroom. So nag-decongest naman kami liwat. So nabla. Balita alin sa patrol, ang ka-action nyo, Action Eden Agosto. Una sa balita ng action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Action na Eden Abuso. Balita gikan sa patrol. May koreksyon sa may nga kolo na manubo nga immune. Barangay 684. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay si Action Nelson Patinio reporting live gikan dra sa Banwa sang Calatrava angot sa sining paglutang na naman ano ni kuno mga rebuilding grupo tinga may 20 mil pa nga ginkuha ang ining mga armado nga grupo. Puwerte no. Patay ang barangay kapitan sang barangay Lalong sa Banwa sang Calatrava. Yari ang initial na report gikan sa kay Action Nelson Patinio. Action Nelson. Yes, Action Rex, mayong udto sa aton sining mga ka-action. Sa karon ginahula pa sang
PNP diri sa Banwasang Calatrava Din, ang by the way, mangin na din resulta. gani ang lalong ni Action Nelson, din ni Nayon Dampe. Kung magkadto ka sa lalong Action Rex, diri duani mo agyan mo, diri ka maagi sa may Spar 13 sa Don Salvador, may pwede makakaagi sa San Carlos City. Pero ang lugar sang insidente amo ni karon ang ginapalaligban sa aton sininga kapulisan kaya ato gid sa maligwin nga lugar. Well, in fact ang ginsakyan sa aton sininga kapulisan nanday Police Master Sergeant Jan Candelario kag Police Staff Sergeant Juanito Lambating amo ni silang investigador nga ginpadala dito sa area Action Rex ka dump truck ganing kargahan nila pakadto dito kay hindi makasulod ang anuman nga salakyan nga pakadto dito. Anong means of communication na balabal? Ang abalabal daw isa na sang ginalantaw pero kung may karga ka dapat dump truck o contract ang imo kargahan nga magkadto ka dito sa area. Kay napato sa ngaga sila tubsob sa karon Action Rex wala pagid sila nakaabot so may kabudlayan ang ila sining paghimo sang pag-imbestigar dito kaysa ulihing contact naton sila Action Rex wala pagid sila nakalin sa area kay nagaulan dito. So amo nang problema karon kag ginaulat man sa aton sining mga kapulisan kung anong mangin desisyon sini kung ipanaog to ang patay kung ano ang mga resulta assessment sa aton sininga mga investigador kay man ang natabo ka ina Action Rex gin report ni diri sa may police station sa Banwasang Calatrava sang duwa niya ka mga anak nga kanday given habok kag subuman hibinar habok ang bata ni Barangay Kapitan Binhabin Habok 54 anyos kag barangay kapitan sa may barangay Lalong. Pero ini kabataan niya wala dito ya sa area kay initially ang report nga to dito ya sa San Carlos. Yes, pag ini sila naghalin pa sila sa San Carlos sa may barangay 5 para magkadto diri sa Banwasang Calatrava nga ay report ang natabo sa ila sidto nga tatay kay sila mismo ginpabalo man sa ila nga nanay nga mo nang natabo sa ilang tatay Action Rex. Kagang balita naton kay na sa kaya Police Major Lumiain Lidawan nga napulo kag masobra ka mga lalaki nga armado kag ginakabig nga mga katapo sang Communist Terrorist Group o kon New People's Army ang posible nga nagimo sang amo iyang krimen. Wala labot diri Action Rex na kuan pagid sang 20,000 pesos ang si kapitan sang ini ang ginapatay sa mga armado nga mga lalaki Action Rex. So sa sini nga mga tinuon ginahulat naton ang kung ano ang mangin mahimo kay manti sa karon Action Rex ang suko actually ari na diri sa Banwasang Calatrava kaga nagahulat na lang sila sa kung ano ang mangin na rekomendasyon kag assessment sang duwa naton kami investigador dito sa may area Action Rex. Ako na mo ang soko ready naman nga magtaklad to sa area. Ready na sila muna karon ang ginapaligdigban kung anong masakyan kag ano ang kay wala sang komunikasyon nga maabot dito mo. Sino ganitong barangay kapitan tong biktima na? Si Barangay Kapitan Binhamin Habok. Binhamin Habok. Oh, 54. Oh. Anong inisyal nga ano oras ni natabo ni? Natabo ni Action Rex ang pagpatay sa iya mga alas 4:30 sang aga. Mga 4:30. Mga 4:30 sang kagaon. Ang balay ni Kapitan Binhamin Habok ni nasulod-sulod ni ang sang sa barangay proper yan niya? Ang barangay layo pagid sa Action Rex sa barangay proper kay kung barangay proper lang masulod ya kasalakyan mo. Masulod hasta sa barangay proper. Ano mga kaiping nga mga lugar na sa Lalong man? Ang ng San Benito, Tigbon, Maaslog. Barangay Tigbon na iping lang ng barangay man, magyan mo na. Oo, kaga Dulis, abi. Muna siya, Lagaan, muna nga mga barangay, kagagpangi. So, amo na siya ang mga kaiping niya nga barangay. So, si kapitan niya dito ni sa
nasuok-suok nga area sang barangay lalong Action Rex. So lang taon ta karon akong pagpanaog sa aton sining mga investigador kung anong ila sining nga Way pa pagaimuon na sketchy report kung anong mga na-recover kagang igo ni Kapitane din ang mga Wala. pilasya sini. Wala pagid Action Rex, wala pagid amo pa nang ginahulat Kaya daw nato initially karon. daw pulo ka mga armado to no? Pulo ka mga armado kag nagabitbit sa mataas nga kalibre sang armas Action Rex. Bibalukang kalatraba nga sa area dira nga bukid-bukid naman ti may mga NPA man ambot kung iagid man ka NPA ni. Oo, lang taon sa karon kung ano ang magwa nga resulta sa aton sin investigador kay man ti ang kalatraba ikatatlo na ni si kapitan nga biktima sang sang pagtiro diri sa banwa sang kalatraba Action Rex. So lato na to sa aton sini nga tagpalamati sa aton sini nga mga Action Rex lang taon ta kag bantayan ta karon ang mga resulta sa pag-abot sa aton sini nga mga investigador alin dito sa Maya Barangay lalong Action Rex. Report gikan dire sa banwa sang kalatraba ka aksyon nyo. Nelson Patinyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kinaksyon Nelson Patinyo reporting live dira sa Banwasang Calatrava. Tiga hulat-hulat pa ang team para magpasaka dito no kung kinanglan pa nga sa kaon pero may team na nga nauna dito sa Barangay Lalong sa lugar ni Kapitan Habok mismo kay daw kabudlay sang area to no sa Banwasang Calatrava mga kaaksyon duha ka kapitana sa nasiling na ang ginpatay way pa piho karon kun balang nagpatay ni sa kapitan sa Banwasang Calatrava kung mga miyembro sang NPA o kung anong klase sang grupo ang nagpatay sini pero ti initially daw grupo kuno ka NPA ang nagpatay sa sining biktima pero ti ang pamangkot nga may 20 mil pa nga ginkuha sila kung NPA gidman sila no. Sige, kantuan tala na karon ng progress report kung may mga dugang pang investigation kay layo-layo gawang area mo munang nabudlayan ang aton sining mga kapulisan. Kantuan ta ng balita ni Action Art Tayupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pagtaas sa numero sa mga individual nga nagapabakuna sa COVID-19. Ginkalipay kuno sang punong barangayo asang Barangay Granada apang kampanya sa booster shots nagapadayon. Yari ang countdown sang balita ni Action Art. Tayhupon Action Art. Action Rex na ko ang nabulig sa opening of classes since nga na damo ang mga kabataan dira sa Barangay Granada ang nagpa-injection o kung nagpabakuna sa COVID-19 na vaccine. No? Kaya matapos nga isa ini sa mga requirements sa karon sa Department of Education plus nga may ara na suboy pagpadulong sa mga subdivision o kung mga kapurukan dira sa Barangay Granada ang mga vaccinators suno kay Barangay Kapitan Alfredo Talimudaw Jr. Now, magluwas siya sa mga schedule kag pagpadulong dira sa mga kapurukan. May ara man sila sa regular nga schedule every Tuesday and Thursday. Medra mismo sa laing sa ilas nga barangay, at least ang target narabuton Action Rex ang 100% na pagbakuna sa publiko sa Barangay Granada. O galing sa ni Kapitan na Talimudaw, apisar sa magtaas siya sa numero sa mga nagapabakuna, nagapabilin na karon nga problema mo ni mga adult, balaw ko na may mga edad-edad na kapin pagid sa booster shots kay kalabanan sinisila Action Rex ang reason sa gihapon gati drama lang sila nagtatrabaho sa palibot sa mga kampo silang nila no need na para sa munkat nga magpabakuna mo na yung reason nga sa idea sa mga vaccinators may team na nag-create ang purong barangay agod mag-conduct sa gihapon sa padayon nga information and education campaign. Yan nga parehag ni Barangay Kapitan Alfredo Itik Talimudaw Jr. Sa vaccination, nag-increase kita overwhelming kay tungod sa requirements ng
DepEd na ang mga face-to-face din yung mga sana ma-vaccinate ang kabataan. Sa mga adults, niyara kasi mabudali ko na ng kubinti. Kasi yun, hindi naman kami diyan makuha na kami ng kon. Ari man lang kami dito sa balay. Sa kampo man lang kami dobra. Dobra ko na budali sa mga agendas. Pero subong, ang aton ng vaccinators, ang judisyo, to maximize the campaign sa information dissemination and awareness nga aragi hapon. Every Tuesday and Thursday, open hapon nga dining clinic para sa vaccination and at the same time, may sa booster shots gas natin wala. Kaya iba wala pa nakapa-booster. No? Kami nga mo nga mga dancers sa maskara na schedule man sa mga adlaw na kanan at fully vaccinated kaya muna requirements sa aton nga tourism na kanan yung mga dancers mapa. Amalang sunay sa prayag ni Barangay Kapitan kanimo daw grabe bubo sa ulan. Bubong ulan? Sus marisa protektamo no. Siling ko kay nalo ka Kada hapon nila ginasuki ya giniya. Ano mo lagi ni gurong trend Initan niya kasaga pagkahapon bumbahan niya sang ulan. Ano mo lang ni gin kuan ka man intos ba ko pa lang go para bilangon ba? Kung sa mga gwa kaniga obra ning initan ka tapos ulanan ka ang gwa mo ni trangkaso gid. Correct. Kaya mo ginangalungan Axolex. Magluwas by the way sa COVID-19 na vaccination na hindi campaign ginatutukan man sa kapitan dirayo sa area sa Barangay Granada. Aton balita gikan sa Bacolod City Hall pero ginatulong sa ino sa kaluan sang Life Extension Supervisor. Agad ba siguro nga malaika sa anuman na risiko nga magkan sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time last 12:23 ang aton oras. Salamat gid Aksyon R Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon namon sa kanginan. No? Gina problema mo balang mataas nga blood sugar level. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitinalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang
Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million Sa pesos. balita ni Action Art, sa iluhan tanang balita ni Action na Marlon Hidovia, mapakapitolyo anay kita, no? Negros Occidental naka-record sang napulo ka mga napatay sa COVID-19 kahapon, mga napatay lunsay unvaccinated kuno ho. Wala mabakunahan mga kaaksyon. Yari ang kaudan sang balita ni Action na Marlon Hidovia sa Kapitolyo. Action Mar. Action Rex sa kahapon ang Negros Occidental pagi sa Provincial Incident Management Team ko na PIMT naka-record sang dabo-dabo nga mga nagkalamatay nga pasyente matapos nga iguon sang COVID-19. Ang datos nagapakita nga as of kahapon Agosto 25 ang COVID-19 active cases sa probinsya nag-ara sa 232 apang ang tuman ka talalupang tunduri tangod ang death o kung nagkalamatay mga pulugid, no? Ikumpara ta sa Agosto 24 medyo dabo-dabo ang active cases sa August 24 mga 257 pero zero kaya ang na-record nga death. Ginpa-explain naton kay kung ginpa-explikar namon sa kay medical specialist 3 Dr. Jessica Fama sa nga Provincial Health Office kung anong istorya nga ang nagkalapot sa pulo ang mga nagkalabatay. Ginapatag ni Dr. Fama nga hindi way ni kakahulugan nga isa lang kadlaw amo ni ang kadamuon sa nagkalamatay kundi nagtingob din siya laban-laban sa sulod diri sang isa ka semana hindi man palariyos ang reporting mo sa nga nagkalain-lain nga mga hospital kon na COVID-19 cases ang paghahambalan. Ang isa lang diri og galing ka ginakabalak-an tangod nga kung basihan ang record o kung kin-fill up la nga information sang pasyente bali sa pulo ang 5 nag-ako gidya nga unvaccinated sila. O silingon, why sila magka-tabakuna kontra COVID-19? Ang 5 naman niya, ginblanko nila, no? Pero once nga i-blank, hambal ni Fama, understandable na gabot silingon na nga unvaccinated man sila. Appear na sila sa nga record, butangan na nga no record of immunization. So kung isipon pulo, gidi, kampulo ka mga nagkalabatay, unvaccinated gid kontra COVID-19. Yaring pagpapahag ni Dr. Fama sa PHO. Yes, this week lang na ang 10 nga reported COVID mortality, COVID death naton. And ang 10 nga na, no record of immunization. Sa 10 nga na, ang 5 gidya nagambal nga unvaccinated sila. So ang 5 wala sila maging butang nga record nga of immunization sila. So we assume nga unvaccinated na sila. So we have 10 COVID deaths for the week. Kaya kung isabalan, may mga late reporting. No? So, but ang na-catch talang gidya nga for the last week, until yesterday, we had 10 deaths. Kaya daw amo na yung medyo dako-dako nga klasika nga number of deaths nga na-catch naton. Kalabanan, gid man na mga unvaccinated, kag may comorbidities. So, that's why nga ang focus ang aton nga immunization ang may comorbidities, may mga masakit kag mga senior citizen. And of course, subong taman ang gina-campaign man kita for vaccination sa aton nga kabataan because ma-face-to-face na. Naga-face-to-face na gani, no? And sa November, ma-full na sila.
Ang sabahay naman sa status ang vaccination drive sa Negros Occidental pakaroon ta sa Action Firing Line. Action Maulog Hinuvaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, mga kaakson. No? Sa mga kaakson ta, hindi na mag-problema kung parte car aircon bala ang in-use. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners. Katuan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso, ini may kang tanan sa kapulisan ginainganyo ang mga biktima sang RGS Investmentes kambla ning magpakigangot sa kapulisan matapos nga madakpan ang isa sa ilang founder kahapon sa banwa sang Binalbagan. Yari ang kaundan sang balita upod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, ginainganyo sa kapulisan ang mga biktima sa RGS investment scam nga makigangot sa ila. Agod mahatagan sa hustisya ang pagpanginto sa ila matapos nga nadagpan ang Vice President for Finance and Marketing sang Amor Kompanya nga si Henji Quadra matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa Provincial Intel Unit kaupod ang Binalbagan PNP kahapon dira sa may banwas ng Binalbagan. Founder ni siya, founder ni or isa ka leader lang? Isa sa leader ni Action Rex. Kaya yan yung posisyon, Vice President for Finance mo. Ang iyang posisyon? Oo, Vice President for Finance and Marketing. Grabe, no? Siya gini Pila edad dyan eh? Siya gini nagabalambal. Pila edad dyan eh, Action Eden? Check ang iyang edad, Action Rex. Kay Kino bata pa man ni sa picture ya diyo? Kuha na ni siya, Action Rex. Wala na butang. Kaya ang butang sang kapulisan, legal age pa lang. Kay wala pa man nahibalo itong iya sining additional details. Pero ambal ni Sir Rebusquillo, Chief of Police ang Binalbagan PNP, Major Elendi Rebusquillo, matapos to Action Rex ang issue balas ng 2021 atong hinsunod-sunod taman to nga to sila sa pangub to gani ang ilang opisina kung madumduman mo nga dumudamo to nagpadulong sa ila. Abi yan na areglo, yan na ni tanan niya kinanan areglohon. That's why nagkatulong siya sa may banwas ng Binalbagan kag nagtrabaho bilang installer sang CCTV, Action Rex. Sang ano? CCTV. CCTV. Gapang install siya. Likom siya ihibalo, suno ka Rebusquillo, posible wala niya nahibaloan nga may nabilin pa nga nagpasaka sa isang kaso. Rason nga ginpapanaugan siya sang warrant of arrest sa tong Agosto 15. Kagagapon gid lang nadakpan sa mga kapulisan bangod ini sa kaso nga syndicated estafa. Sa karon, si Quadra Action Rex ang detenido sa custodial facility sang Binalbagan PNP. Pamatinaton si Major Elende Rebusquillo. So para subong mamula pa negative pa ta. Kaya bago lang man siguro na balahuba. Sinila man guro nga adlaw din na galupok nga lang siya na batian na sa mga lain na mga radwagan. Yes ma'am, kasi para at least matagaan man sa hustisya ang mga na-invest na nila nga nasayang lang kagti at mga lesson learn man sa nagaobras ng amusin para hindi na pangluwat man kag pati na sa mga biktima man na at least hindi na sa mga amuning modus hindi na nila i-accept ron or Samtang Action Rex, ari kita subong live sa may Purok Sigay, direct sa siyudad sa Bacolod, na isa naman ka bypass operation, nga ginapatigan ng police station.
Yes, Action Rex. Actually, inventory pa sila. May balaan tala ni karon kung pila ni pero duha. Ano nang lead agency da? Police Station 2, Action Rex. Okay. Oo, tapos Damo man? Damo man duwa di ka persona, duwa ka mga lalaki na dakpan. Sa karon nagapatayin pa Area inventory sang ang police kapulisan. station sa di na ganing barangay na? Purok Sigay, Action Rex, barangay. Nagbalik naman? Oo, are damo ini Action Rex. So anong tani karon kay Doon nadula na sila sa mapa ang Puroksigay nga operasyon. Oo, Nara kay- na naman? Ate, ara mangyapon, balik mangyapon. Ang baloon talang ni kong pila Action Rex, pero sa makita, di may do this is size, di ka medium heat sealed nga transparent plastic sachets na ginasuspektuhan siya. Bumo. Pila? This is size, nakita, di naisip na nga medium heat sealed Dagko. transparent plastic Gagmay sachets lang na na. ginasuspektuhan siya. Balaan tala na karon kung pila ni ka gramos, kay i-times ta naman ni sa 6,800. Kaya tag 6,800. Subong ang mabalik lang ko Action Rex akong makumpleto na ang detalye kay do medyo bulubudlay ang sitwasyon given nga Gaulan man da man tanang subong? ulan. Gaulan man da sa Oo. area mo? Yes, grabe gidulan Action Rex nga lagyan pasulod baha pa da. Mabalik lang ta Action Rex sa Sige. kompleto kag dugang man nga detalye. Live diri sa may Puroksigay kag balitaan sa Nokpo ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:37, may number ng Calatrava, PNP, nga ginbilin si Aksyon Eden. Why? Lidawan, sino tong chief of police sa Banwas ang Calatrava. Why kuno Aksyon Eden? Kay para ma-check namon dire kung nano ini nga daw coppers kay kuno sir? Ano ni man? Arada sa imo? Nag-kuan siya? Okay. Sige. Tingala man ko nga nagtabo na di sa mga stingers ko. Ayos, mighty si anay. Kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Kinanglan. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment,
dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag mas Sayos, mayong pagpamati lang kay Jovi Monares, no? Kay Huma Lumina, Elizabeth Gamala, and sa kay Alex Montesar, naman sa Teresita Haga Dinora, no? May lang pagpamati sa Barangay Alyansa Purok Mabinuligon, Teresita Haga Dinora, no? Gian Resisyo, salamat gid Leia Younger Esquivel, no? Boots pa, may lang pagpamati. Munyin is watching now, Barangay Tabao, bye-bye San Enrique. Thank you so much, Boots pa. Elvira Hilugo from City Heights, Inday Plaza, may lang pagpamati, Christine Minyes Villalobos, and Andy Saludares, thank you gida. Sa kay Lan Claridad, may lang pagpamati, Lian Claridad, no? Okay. Sa kay Diding Alohamento, may lang pagpamati, Jim Brezuela, no? From Nueva Ecija, ini siya nakatira po ako. Nueva Ecija po ako nakatira pero taga Negros po ako. Avid listener ng Action Radio Bacolod. Okay. Sige, thank you Gid. Salamat Gid. Maraming salamat Jim Brizuela. Aileen Flores, salamat Gid Aileen Flores, no? Julie Militado Patrimonio, salamat Gid from Singkang. Julie Militado Patrimonio. RG Serantes Gani, salamat Gid ga monitora si RG Serantes Gani. Ayos. Sige, karon naman ang iba na. Mahinang kalaban na. Sige, dali lang mga kakson. Standby! And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la una punto ang aton oras, 1 p.m. na mga kaaksyon. Sige, kay tulo-tulo pa si ulan, ay pwerte pa initon tapagi sa mga balita. Gikan sa aton siring nga mga aksyon reporters, no? Si aksyon Eric Magbanwa, standby na aksyon Eric Magbanwa, hindi gid magkalipat ha. Daog ka, dakop ka, daog ka Rolita promo sang aksyon no Radyo Bacolod, no? Di mati lang from sign on sa aksyon reports first person, tubtob sa aksyon BBB, sining udto kag from This Is My Life naman tubtob sa aksyon night patrol mga kaaksyon, no? Mati para nga sigurado basi ikaw ang malawagan sa aton sining dakop ka, daog ka, promo, Rolita promo, no? Sang aksyon no Radyo Bacolod. Ang Rolita promo nato nagsugod ni last August 15 kag magatapos ini by September 17 mga kaaksyon, no? Cash ang nagahulat diri, gift check, appliances, cellphone kag rice cooker mga kaaksyon. Tandaan ta lang, may mga entry diri, isa lang ka best makadaog, pwede makadaog, no? Kag isa lang ka persona sa promo naton. Ayos, sige, dakop ka, daog ka, Rolita promo, mati-mati na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay pamati kay si Selbik ko dira sa Yellow Bell kag kay Sandra Bermilio, no? Kag kay Evangeline Lagroto, no? Kay Danny Shot may lang pamati Danny Shot, no? Purti apelyido si Shot ba? Why not counted? Oh. Kantuhan tayo balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, City Drug Abuse Council o kon kadakbla nagpatigayon sang meeting upod ang PDEA, BCPO kag alkalde sa siyudad sang Bacolod. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Sa padayon ang pagtulo-tulo, no? Hindi ko padayon ang pag... Ayo di purma. Magtulo-tulo gali sang ulan. Kinasapar mo ko bla mo. Pag sa parabla ko naga-intro ko bla kay nagadula ko sa linya ko, no? Lipat lang ko sa phone ko kay ari mong tao ni. Naga-report ko ka resibo kang naga-intro ko nga pa namin. Hindi ka mag-sapar sa akon kay nagadula ko sa linya ko kay phone ko, no? Ay, perti na. Amo na tirata. Padayon na pagtulo-tulo sang ulan natural. Kung way kabuhok, basa kita ng pagtubo mo, no? Laban. Ang lubon-lubonan mo ni mabasa. Abaw. Para sa ito nga ito yung bunyo-bunyo, medyo kuwan na. Medyo nipis na. Nipis na. Sa ganita na igulo. Ayo di purma. Oo naman siya ganito, no? Kasi kita ang mangganit. Ay kay Kapitan Chad gali kay kagawad Jofredo, ga-monitor sila. Musta ka mo da? Okay lang sila kuno Why kita? Ara na. may nagapagpamati na ga-monitor gid sila gali. Si Rona Rehina Trabaho, Rida Trabaho, ga-monitor man. Arasa? Importante ta si Jofred. Oo. Arasa to, bye. Aria. Nag-text ako pa siya. Ka-text ka na siya? Sabi ko, what? Good afternoon. Ayo di purma. Good afternoon. Basi may balas na sa simo karon, no? Basi may kabalos sa karon. Good afternoon, si kagawad Jofred sa Pantada, basi kabalos ka kuno karon, Oo, sa good afternoon ni Aksyon Eric Magbanwa. Yes, no? Pag sa mga barangay Robles na may hapon yung sinyo, Oo,
Bala ko ti full force na Barangay Robles basta PBB na mo. Laban eh. Sila na ni Kapitan Chad Chad Feria. Feria, oo. O si Action Torrel. Sino? Ayo di purma. Sa parko ni Action Torrel. Nga mano? Kaya dahil ni ka tumutubang-tubang sa ako, no? Ti Torrel. Gapay balon na sa nga ti basi ko magkas-advance kasi okay lang ko no ah. Ayo di purma. Sabi ko mentas sa ganitanay. Aran na ba, malabay na sa simo? Ang? Malabay na sa simo mo ng kristal eh, si Action Torrel. Ari man tao niya. Hindi ko ka batyag siya eh. Namentras na sa ganitanay. Laban, ara na. Yang ano? Nag-ring na. Nag-ring na si Kwan niya. Ang kama-kama ni si Kwan sa puno lunok. Sino na magbubat? Si Nonoy magbubat. Laga off and on siya mo. Kaya pabatsag ni si Nonoy magbubat, oh. Ay kayo niya tao dito, may mani permanente ng radyo. Ati, liso-liso man mo. Liso-liso pa ng ulo. Naunahan mo po ba? Ayo di purma. Ano pa ito liso-liso pa ng iyang pangabuhi kag liho-liho. Okay lang na sa kuno ah. Pero ako talis doon naman gubat kay monitor subong, no? Kaya may na subong kay timing ka monitor sa satom. Siling ni Jocelyn Song komedya ling ya ha ha ha. Ano nga ni Pisman? Hawa na gid ya ha ha ha. Hawa na gid to. Amo na hindi ka mo sige sulay. Why gid eh? Budlay maggader nga magsulay ka kaya mo na sining ko. Ang nubo ng baratihan trangkaso. Laban eh. Laban. Sa trangkaso, arat ang kompleto nga panakot sang COVID. Aba. Pertibang biglay dang lambid. Ayo di purma. Kung sumahon mo, lubid-lubid. Ay, may nakaabang naman tayo. Baw nakaabang tayo. Ano nakaabang dyan? Dako nga saka sang fuel price sa palabuton nga Martes, oh. Saka naman, kaduwara naman ang saka. Abi mo pilang saka, dunugulpihan ang ilang utok ni Guro. Ambot ko madayon pero daw laban-laban do, mugid ni mo. Laban 540 to 570. Sa diesel na ha, sa diesel. Ang gasolina 130 to 160. Amakin mo na, no? Amo pa lang nang ginpagwa sang mga big time nga mga oil products diri sa pungsod Pilipinas. Kung may kwartal ka mo, tutuduyan na tubo nga daan. Ati galing di mo na itakod kon full tank naman. Ati baka kagalunan lagko. Ayo di purma. Kagipundo. Oo, para sigurado. Oh, gani. When niya kuan eh, when justice Uway justisya no do pinagusto na lang saka lang saka. Pero do namit to kay dugan na bito kay daw lima to sunod-sunod nga nagdubo mo. O tiniguro ni maho niya man nga saka-saka. Kaya rin duwa na ni ka imbukada oh. Saka lang nga daw sobra pa sa lima nga pagnubo. Ito si Mayo na. Uway na kita ni pisanatuan sa pangabuhi ta. Gani man. Siguro abisan-bisan din ka magkadto. Abi subong taas man ang presyo sa gasolina mo. Gani, mga muli nga pangabuhi. Tabi ko na pa-adapt na kay kagawad yung friend sa panta. Ayo di purma. Pa-adapt ka gida. Para nga libre ang tanan, no? Oo, gani. Libre kaon, libre tulog. Libre tanan na. May paket money pa. Ako na mayuda, no? Si Boss Joseph Chua, ito ay kamabansagaw. Why? Basta natugnawan siguro. Boss Joseph, way kita dahil. Ara. Kape lang nga. Ayo di purma. Ano, magtapos na di program ko. Nag-text sabi mga agad coffee. Daw, kigid. Ulan-ulan, actually, tama yun na iplo pang pick-up kape, oh. May ganun, may mga saging galing nga pagnasa, baw. Laban eh. Pag may ginasusukan ka nga tinapal, abaw. Dugay-dugay ka, kato lang yung mga tangkogo. Ayo di purma. Perti. Saka na ganito go mo, no? Tiano ning City Drug Abuse Council ni? At ito yun ang resulta, ito suportado sang alcalde syudad sang Bacolod, ang mga programa nga star sang City Abuse, City Anti-Drug Abuse Council akong kadak. Ati ang pinaka-head man diri mo si Mayor Albi Benitez. Tigin tambungan ini sang Bacolod City Police Office kag sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PIDEA ang ining meeting kag kita na kadiri parte sa drug clearing operation
para nga ma-maximize ang ginatawag na Community Drug-Based Rehabilitation Program para sa mga person who use drugs o kon PWUT, no? Now, ang pagbaligya sa drug o kung ang ining pagbulig sa mga drug surrendery, isa man ini sa mga priority man sang LGUs sila sa Bacolod nga mapaidalom sila tawag na Community-Based Drug Rehabilitation Program o kon CBDRP, no? Ang isa diri sa mga hingamuman sa aton nga mga kapulisan sa PDEA, sa BCPO kag sa LGU nga mapa-reduce ang ginatawag nga demand kag supply sang droga. Ang ina siya nga countermeasure diri muni ang mga advocacy o kon awareness nga himuon sa kada school, purok o kon mga barangay agon mapatag sa ila kung ano ang malain nga epekto sang droga action Rex. May mga panugyan rin ang PDEA sa siyudad sa Bacolod, specialmente kay Mayor Albi, nga dapat magdihon o kung maghimo sa isa ka ordinansya ang siyudad sa Bacolod para sa ginatawag na drug-free workplace action Rex. Ang gitanakay man ang parte sa mga requirements, requisitos nga kinahanglan sa isa ka barangay nga mapaidalom sa ginatawag na drug-free barangay. Ari si Police Lieutenant Colonel Sir Lacabana, ang Public Information Officer sa BCPO, angot sa aton balita. Bali sa City Anti-Drug Abuse Council meeting sa technical working group in relation sa barangay drug clearing operations para ma-maximize ang pagkuhan sa community-based drug rehabilitation program sa aton ng mga people o persons who use drugs kung anong dapat ng mga paghimuon pag-apan na ng dayon sa mga drug surrender kung anong mahimuon sa ila nga kung once after na nila makatapos ang CBDRP niara pa na sila dapat nga aftercare kamo to ang planuhan para maplastar kung pilagi kabilog ang dapat cater sa CBDRP. Ang mga community-based drug rehabilitation program. Intended din sir para sa aton nga mga drug surrendering nga programa. Sir. And doon na abtan sa iyo sir nga topic ko about ang demand kag supply. Bali ang mga muna kang parte sa police operations in relation sa illegal drugs and then ang advocacy or awareness nga pagaymuon sa kada puro kag barangay kag sa mga schools para nga maanan sa mga community o sa mga kabataan kung ano ang laing epekto sa illegal nga droga. Ang parameters in barangay drug clearing operation ano yung parte sinisariya? Dali mo na sir kung anong mga requirements bala nga dapat i-comply para nga maka-apply ang isa ka barangay for drug clearing. Ginaduso sang PDEA nga dapat magka-ordinan sa gid ang syudad in relation sa drug-free workplace. Anong commitment ni Mayor Albi? Kamo to sa nga maghatag siya sang full support para nga ma-materialize ang ining mga programa. Ang Rex ni Police Lieutenant Colonel Sir Lacabana, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, ako naman sa Action Eric Pagbalon nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, si Paring Alan Navales o monitor sa atong sining palatuntunan. Paring Alan Navales, may lang pag pamati dira, no? Sa mga kaksyon naton, arigita na yung life extension na vitamin D3, no? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone. 15 ang aton oras diri sa aton sini nga pangalaga. Di try tabi ang Chief of Police ang Banwasang Calatrava, si Police Major Lumyain mga kaaksyon, no? Kung available nang iya sining komunikasyon, no? Kay daw ma-update kita sining pagpatay bla sa kay Kapitan Binamin Habok, 54 anyos mga kaaksyon, no? Dali lang Akson Roger Gotib Sanbay Anaynoy sa balita mo gikan sa siyudad sang Cadiz, no? Okay, dali lang kay gina-check pa naton kung okay lang linya niya, kung available na ini sa mga inoras nga ini, no? Standby Akson Roger Gotib, may angot sa 5 ka mga persona arestado matapos nga nadakpan sa akto nga nagapatigayon sang illegal nga sugal. Ara sa to? Why? Sinya silang kukun why why okay bay lang da sanay. Di sanay pag-istorbo kay do ano kuno 5 minutes pa. Ti wala sa kuno. Sige lang ga-follow up pa man sila siguro. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige ayos. Sa balita ni Akson Roger Gotib kadtuan tanay ang balita sini gikan sa syudad sang Cadiz, no? Ini may kangtanan sa 5 ka mga persona blaho nga nadakpan matapos akto nga nagapatigayon sa pagsugal sa among lugar. Yaring kaundan sang balita ni Akson Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, no? Dali lang Action Roger, kay parang i-plaster tanay mayo, no? Para mayong imo balita, pagtira sang balita. Action Roger, standby mga kaaksyon sa balita. Sa detalye sining balita, we have Action Roger Gotib. Action Roger. Action Rex arestado ang 5 tanan ka mga persona matapos nga ni sila ang nadakpan sa akto nagapatigayon sing illegal nga sugal. Ini ang ginpatigayon sa kapulisan nga operation sa bahin naman sa ang ining incidente nga sa diin ginpatigayon sa kapulisan sa area sa barangay Zunto. Pero sa report ang gipagdako pa mo sa Heidi Corsame, 68 anyos ng edad, isa ka senior citizen. Juby Misa, 50 anyos. Eduardo Nuyad, senior, 56 anyos. Talan ni residente sa Purok, Malipayon, sa area ini sa Hacienda Carmen, Barangay Daga. Ang isa pagig ka lamesa, ini naman ang dalakpan sa akto sa Dailili Alob, maharo ko 50 anyos ng edad. Subugman Loridel Guelos, 48 anyos. Divina Alicante, 53 anyos. Tananda, residente man sa Purok Malipayo na Hacienda Carmen, Barangay Daga. Ginastan natin corrected din nga ito balita, hindi sa Barangay Suntok ni Barangay Daga. Tao, ini sila ang nadakpan sa akto nga nagahampang sa tunged sa balay sa isa sa mga suspect. Kagdatigay naman ni makuha ang duha ka kumpleto nga set sang barahang gingamit at 257 pesos nga kwarta kag sumuman duha ka mga lamesa kag mga monoblock chairs nga gin confiscate man sa kapulisan. Ini sila karon nga 5 ukon anom gid action Rex ang yari sa bahin sa custody sang Cadiz City PNP kay sa report subong gid nga nga gaw nga i-file ang kaso batok sa sini sa ila. So, sa kinaglan naman sila piyansa, 30,000 pesos tungkol kiring illegal nga sugal nga para ginakampanyahan sa mga katapos ng kapulisan sa palibot sa aton probinsya kag diriman sa aton samon sa syudad sang Cadiz. Sa aton mga kaaksyon nga mahilig magkape, liwat kita nagariman lagid ka ang malamit nga kape among Life Extension Coffee Mix.
Sports, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Roger Gote. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Sa iluhantang balita ni Akson Vidya Pasible, isa ka mananagato arestado sa banwa sang Hinigaran bangod sa illegal nga pagpangisda. Yari ang kaundan sang balita ni Akson Vidya Pasible. Akson Vidya. Aksyon na Rex ginaresto sa mga otoridad ang isa iya ka mananagat kahapon nga adlaw Agosto 25, 2022 takdala 1:47 sang hapon sa baybayon nga sakop sa Barangay 2 sa Banwa sang Hinigaran. Ginkilala ang ining mananagat sa kay Marlon Paul Bacolinaw, 28 anyos, soltero kag residente sang Barangay Gargato sa nasambit nga Banwa. Sandig sa report sang Hinigaran PNP, nagpatigayon sila sang isa iya ka seaborne patrol sa pagpamuno ni Patrolman Arnando Ignal, kaupod ang mga katapo sang Bantay Dagat Task Force sang Hinigaran. Ang pagpatrolya sang gintingog nga porsa sang Hinigaran PNP kag mga miyembro sang Bantay Dagat Task Force sang Hinigaran ang nagresulta sa pagdakop kay Bacolinaw bungod sa paglapas ni sa ordinansa sang Banwa angot sa iligal nga pagpangisda. Suno pa sa mga kapulisan, ginabulubanta nagalabot sa masobra 1 kilometro ang distansya sang sakayan ni Bacolinaw gikan sa shoreline nga sakop sang Barangay 2. Na-recover sang kapulisan ang isa iya kaset sang fishing net kag nakatalana nga magabayad si Bacolinaw sang multa nga nagadangat sa 1,000 ka pesos. Balita nagikan sa Banwa sang Hinigaran. Ini si Aksyon VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na VJ Pasible sa mga kakson taaryo magkabulig sa constipation, balukang constipation. Amon isang Iloilo, isang tanan nga mga diseases mga kakson, no? Dakup ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakup ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan,
pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatsyan antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadam. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sining nga pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. Nami patani topiko sang pila ka mga bagay dire galing kay ang tiyempo ta daw hindi na magtugot pa, no? Sige, salamat gid sa inyo sining nga pakigupod mga kaaksyon. Kita-kits kita buwasa. Standby na sa This is my life. Sunod na sa dili lamang madugay upod kay aksyon. Walma sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan. Aksyon no Rex Kantong. Maayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian